Sa number 9, sarang na maka-download sa certificates of candidacy mga yadtong interesado nga magpapili para sa barangay kag sangguniang kabataan election sa bulan sa Oktubre. Sunod sa kay Provincial Election Supervisor Ian Lee Ananoria, ang mga forms ang pwede na nga ma-download gikan sa COMELEC website. Ang COC forms humalin sa punong barangay, sangguniang barangay members, SK chairperson kag council members ang pwede ma-download. Pero klaro ni Ananoria, ang pag-submit na fill out nga mga formas ang dapat in person. Dugang pa ni Ananoria, ang Bacolod COMELEC ang magabukas sang booth sa mall para magbaton sang filing sang COC gikan sa mga yadtong luyag magpapili gikan sa 61 ka mga barangay sa Bacolod City. Ang iban nga mga banwang syudad sa probinsya ang nagsiling man sunod sa kay Ananoria nga sila ang magabukas sang satellite station agud tu magbaton man sang COC nga iga-file. Agosto 28 tubtub Setyembre 3 ang filing ng COC. Ang campaign period naman magasugod sa Oktubre 19 tubtub 28 kag ang pinili ay sa Oktubre 30.